Sa number 8, sanggunian pang lungsod sa Bacolod, ang suportado ang pagpasaka sa sweldo para sa mga manunudlo. Pagi sa isa ka ordinansa nga ginaprubahan sa sanggunian pang lungsod sa Bacolod City, ginahaylo sini ang House of Representative kag Senado nga ipasa ang mga bills may angot sa pagpasaka sa sweldo sa mga manunudlo agud manginlayi na ini. Sunod sa kay Councilor Cesar Distrito, suportado sa syudad ang House Bill 2081 nga pasakaan ang sweldo sa mga manunudlo sa salary grade 17 nga sa karon yara lang sa salary grade 11. Uyag man sini nga mapatuman na ang iban pagid nga mga hagna para sa ikaayo sa mga manunudlo. Pinakadako nga budget nga napain sa syudad sa sini nga tuig amo ang sektor sa edukasyon apang kalabanan sa mga proyekto ang para sa ikaayo sang estudyante. Dugang pa ni distrito, nagakaangay lamang nga mahatagan man sang eksakto nga mga benepisyo ang manunudlo bangod nagasakripisyo man ang mga ini. Sa among nga ordinansa, luyag sang SP nga mangin 50,000 pesos ang starting salary sang mga manunudlo. So how could you expect a teacher to teach well sa ilang mga estudyante kung ang ila mismo nga mga ang ila pang ila atensyon kakalatunga sa problema sa balay, sa problema pinansyal, sa ila problema kung paano nga matabok ang pangadlaw-adlaw ang inaon niya. At the same time, ang ila obligasyon sa pagtudlo sa ilang mga estudyante. And by doing this, the government is giving ample protection and support sa aton mga maestra.